kautoran, nagapasalamat kita sa Ginoo kay sinigation makaupdanay naman kita sa pagpamalandong sang pulong sang Dios na makita sa Romans chapter 13 alin sa 11 pakadto sa 14. Kagapong 3 pagabasahon ang pulong sa Ginoo sa hiligaynon nga Bible kag diri nagasiling, dapat ninyo himuon ini kay nakahibalo kamo kon ano na ini nga tion. Ang tion sa inyo pagmata nag-abot na, kay ang tion sa aton kaluwasan mas malapit na sang sa tion nga kita nagtuo sing una. Ang kagabihon madali na lang matapos, kagang adlaw madali na lang magsugod. Gani maguntat na kita sa paghimo sa mga butang nga iya sang kadudulman. Ihanda naton ang mga hinanggipan nga iya sang kapawa. Maginawi na kita sing nagakaigo subo nga mga tao nga nagakabuhi sa kapawa sang adlaw. Untatan na naton ang mahiko nga pagtinalipay o kon ang pagpahubog-hubog, ang pagpakigihilawas o kon ang pagpatuyang sa unod, ang pag-ilinaway kag ang paghisaay. Sa baylo isuklob ninyo si Ginoong Hesus subong inyo hingaliban, kag indi na niyo pagsapakon ang inyo makasasala nga kinaugali sa pagtuman sa iya mga handom nga lawas nun. Ini amo ang pulong sa Ginoo, kag aton ini pagapamalandungan, kag kuwaon naton ang mga importante nga mga applications ni sa aton mga kabuhi, kag ang tigulo sa aton paghahambalan karon nagasiling magbugtaw kag magbangon. Amo ini ang ginahambalan sang mga verses nga aton ginbasa, kag ang una diri nga aton tan-awon ang dinalan nga nagasiling bangon, magbugtaw kag magbangon. Aton talupandon nga ang aton panahon subong daw hindi nagid maayo, kag ang mga tanda sa kadua nga pagbalik ni Kristo dali na lang. Mabatian naton ang nagkalain-lain na gumuntang sa ibang kalibutan, katulad sang mga kalamidad, may bagyo nga nagabot, may baha, may linog, kagadamo sa mga tao nga nagkalapatay, kag ini isa sa mga palatandaan nga si Kristo dali na lang magabalik. Kag tungod kay si Kristo dali na lang magabalik, may pamukaw diri nga naghambal sa aton nga bugtaw na kita, kay ang tion dali na lang gid magabot. Si Kristo dali na lang magabalik sa sininga kalibutan, kag may ara kita nga madamo nga mga obligasyon nga aton paghimuon. Busa nagasiling ang Bible, okay, bugtaw kag magbangon, kag himuon naton ang mga Dios nun nga likuton sa wala pa mag-abot si Jesus Christ o kung magbalik si Jesus Christ sa sininga kalibutan. Siguro mamangkot kita ti wala ang mga importante nga mga hilikoton nga aton pagabuhaton sa wala pa si Kristo magabalik luwat sa sining nga kalibutan. Ang Bible nagatudlo sa aton sa mga unang mga verses nga naghambal siya nga aton hilikoton kag obligasyon ang pagsimba kag pagigugma sa Dios. Kagaboy ni ang ginsulat sa Mateo 22 nga nagsiling sa aton si Mateo nga dapat nga higugmaon naton ang Dios sa bug-os naton nga una-una aton ina nga obligasyon
Higugmaon naton ang Dios sa bug-os naton nga tigipusoon. Higugmaon naton ang Dios sa bug-os naton nga kalag. Kag higugmaon naton ang Dios sa bug-os naton nga kusog. Kag kadwa ginahambal sa Bible nga aton obligasyon nga aton paghimuon sa wala pa magkari si Kristo amo nga nagasugo siya sa aton nga dapat naton nga higugmaon man ang aton isig katao katulad gid sa paghigugma naton sa aton nga kagaligon. Kag ang Bible nagatudlo sa aton nga kung kita nahigugma sa Dios kag nahigugma man sa aton isig katao katulad lang nga gintuman naton ang tanan nga mga kasuguan sa balaan nga kasulatan. Kaya ang tanan nga kasuguan gintudlo ni Moses sa Old Testament gintingob lang sa isa ka sugo. Kag nga sugo amo ang ginasiling paghigugma. Higugmaon naton ng Dios kag dapat kita nga mga tao maghigugmaanay aton ini hilikoton nga ginatudlo sa bala nga kasulatan kay man ang Dios gugma. Kag ang tao nga wala nagahigugma sa iyang isig katao, ina nga tao makabig nga wala siya makakilala sa Dios kay man ang Dios gugma. Kag nagsugo siya sa aton nga maghigugmaanay ang isa kag isa sa aton. Kag ang una nga bersikulo diri nga akon ginbasa kay ina sa bersikulo 11 nagasiling siya, dapat ninyo himuon ini. Dapat naton himuon ini. Ano ang dapat naton himuon? Dapat naton himuon nga higugmaon naton ang Dios, simbahon naton siya, kag aton man nga higugmaon ang aton isig tao. Kag siling sa Bible, dapat nga aton na ini himuon subong kay man ang adlaw dali na lang matapos. Amo na yung sugo niya. Siling niya, bugtaw, kag magbangon, kag maghimo sang Diyos no nga likoton, nga ginasandig sang Diyos sa atong mga abaga, nga dapat naton himuon. Nagsiling siya diri, ang tion sang inyo pagmata, nag-abot na, hindi na ini ang panahon, nga kita magsagi katulog, kag hindi maghimo, sang Diyos no likoton, kay ang tion nag-abot na. Kay ang tion sang aton kaluwasan, mas malapit na sang sa tion, nga kita nagtuo sing una. Okay, sang una nagtuo na kita, kag nakaangkon kita sang kaluwasan, sang aton man kalag, kay man ang kaluwasan, maangkon sang tao, pagi siya iyang pagtuo kay Kristo, ang Kristo nga naghalad sa iyang kabuhi sa krus agud matigayon ang aton kaluwasan. Pero nagsiling siya dire nga ang bug-os himpit naton nga kaluwasan dali na lang gid mag-abot kay si Kristo, dali na lang magkaris kalibutan kay ang mga tanda palatandaan ara na ang tanan, makita na naton kag mabatian na naton. Kag pagbalik ni Kristo, ang ginasiling niya diri nga bug-os nga kaluwasan, madali na lang kay manti nagtuo naman kita, nakaangko na kita sa eternal life, pero mga utod ano ini, ang nasiling nga bug-os o kung kumplito nga kaluwasan, amo ang kaluwasan sa aton kalag, kag sa aton mga lawas sa pagbalik ni Kristo, iya banhawon ang tanan nga mga tao nga nagkalapatay nga may pagtuo kay Kristo. Kag ang mga buhi iyang pagailisan ang lawas sa lawas nga di mapatay. So makumplito gid ang kaluwasan sa aton kalag kag espiritu kag lawas sa pagbalik ni Kristo kay man banhawon niya ang tanan nga nagkalapatay nga may pagtuo kay Kristo. Sa niya bugtaw kag magbangon kamo, hindi na kita magpadugay-dugay, kay madali na lang pagbalik ni Kristo. Dapat himuon na naton ang aton Diyos nun nga may likoton, nga ginsandig sang Diyos sa aton mga abaga.
May isa kadako nga likoton nga ginasugo ni Jesus Christ sang wala pa siya nabalik sa langit. Gintipo niya ang iyang mga gintuton-an kag nagsiling siya si Jesus Christ, ang bugos nga gahom yari sa akon, ginhatag sang amay sa iya. Nyabusa lakat kamo kag ibantala ninyo ang maayong balita sa tanan nga mga tao. Tungod kay ang mga apostoles nagkalapatay naman sila, ilang ginpadayon ang pagbantala sa maayong balita, ini karon ari na sa aton. Kita nga nagkalaluwas, kita nga mga anak sa Dios, kita nga ginpatawad kag ginhatagan sang kabuhi nga wala sing katapusan, ginasugo kita sang Dios nga maglakat ka magpadayon sa pagbantala sa mayong balita, agod nga ang iban nga makatawan sa kalibutan makaangkon man sang kasiguruan, sang kaluwasan, sang ilamang kalag. Bosa ini nga likuton aton pagabuhaton, subong padayono na naton, siya hindi na kamo magsagi kulo katulog, bugtaw na kamo, kaya tion malipot na lang ang adlaw, nagasanag na, kag hindi na ni tion nga magpatulog-tulog pa kita, kag hindi makimo sang Diyos noon nga milikuton nga ginapahimo sang Diyos sa aton. Kag mayari padri nga dinalan nga aton pagkatanawon, ang una nagsiling ang Ginoo ti bugtaw na kamo kay aga na. Ano pagid ang iyagin siling? Ang isa niya kasugo nagasiling, magpaninlo kamo, tinluin na ninyo ang iyong mga kabuhi, tinluan naton ang aton mga kabuhi, kag hindi na naton pag-entertainon kag pagsapakon ang mga butang nga mga malaot, kay tio na ini nga dapat kita magkabuhi sang bag-o nga sahi sang pagkabuhi. Kamo ini di ang makita naton sa 12 kag 13 sa Romans chapter 13. Aton liwat magapasahon ini nga mga dinalan, agod nga maristro ini sa aton una-una, kag ang 12 nagasiling, ang kagabihon madali na lang matapos, kag ang adlaw madali na lang magsugod. Gani maguntat na kita sa paghimo sang mga butang nga iya sang kadudolman. Ihanda naton ang mga hingadiban nga iya sang kapawa. Maginawi na kita sing nagakaigo subo nga mga tao nakabuhi sa kapawa sang adlaw. Kagang siling niya dre, untatan na naton ang mahiko, mga pagkinalipay, o kon pagpahubog-hubog, ang pagpakighilawas, o kon ang pagpatuyang sa unod, ang pag-ilinaway, kag ang paghisaay. Amo ini ang nasiling niya nga te, untatan na naton ini, ang siling niya sa aton, nga dapat mangin matinlo na ang aton mga kabuhi. Untatan na naton ang paghimo sang mga kalautan, katulad sa ginmisyonado niya diri nga pagpakigilawas, pag-ilinaway, pagpahubog-hubog. Siling niya, untatan na magpaninlo na kita, tadlungo na naton ang aton mga kabuhi. Amo na siling niya diri, dapat nga magpaninlo na kamo sang inyong kabuhi. Hindi na kita dapat magsulob sa mga malaot nga sahi sa paginawi, kay man madali na lang ang panahon, siling sang balaan nga kasulatan. Di kon pagpaninlo sang kabuhi ang paghambalan, ano ang dapat nga gamito naton sa pagpaninlo sang aton kabuhi? Okay, kung sa balay pagpaninlo, damo kita ginagamit sa mga CR naton, may mga sunrocks, iban pa. Pero kung kabuhi gani naton ang paghambalan, ang makabulig sa pagtinlo sa aton,
amo ang pulong sang Dios, ang Bible mismo. Si Kristo nagasiling, kamo matinlo na tungod sa mga pulong nga akon ginahambal sa inyo. Ang kamatuoran amo ini, kag nasulat ini sa balaan nga kasulatan, nga ang Bible gintuga sang Dios kag ini mapuslanon sa pagtudlo sa aton sa matarong nga pagkabuhi. Kag siling niya, ini nagatadlong kag nagasabdong sa aton sang tiko naton nga pagginawi. Ang Bible gintuga sang Dios sa pagtudlo sa aton sang matarong nga klase sang kabuhi. Kabagdanan nga nagsiling si Kristo, kamo matinlo na. Gintinloan kamo sang pulong nga amo ang balaan nga kasulatan nga nagatadlong sa tiko naton nga pagkabuhi kag nagatudlo sa aton sa matarong Dios noon balaan nga klase sa pagkabuhi. So siling sa Bible, okay, panilo na kamo. Hindi na kamo magsulob sa pagbinatasan nga supak sa kabubuton sang Ginoo. Kag ang Bible ginatudlo pagid sa aton nga ang balaan nga pulong sang Dios nga amo ang Biblia katulad ini sang espada nga tama kadalom katalom. Kag ini nagadulot bisan pa sa aton mga kalag kag espiritu. Nagadulot sa luta-lutahan sang aton mga lawas. Kag siling sang Bible mismo, ang pulong sang Dios nagadulot bisan pa sa utok sang aton mga tulan. Amo na kabakod kag amo na kagamanan ang pulong sa Ginoo kung kita pamalandong sang pulong sa Dios kag huptan naton sa sulod sang aton mga tagipusoon. Din ang pulong sa Diyos nagabulig, pahanumdom sa aton, pagsabtong sa aton, agod nga makakabuhi kita sa matarong balaan sa tubangan sang Ginoo. Labot siya o kundugan pa sini, ang Bible nagatudlo sa aton, nga hindi lamang ang pulong niya amo nagatinlo sa aton kabuhi, kundi nagatudlo ang Bible nga ang hamili nga dugo ni Kristo amo ang nagatinlo sang tanan naton nga mga kalapasan. Sa tion nga ikaw kag ako, sa tion nga kita magtuo kag magbaton kay Ginoong Hesus, ang balaan nga Espiritu sang Dios amo ang maga-apply sang hamili nga dugo ni Kristo sulod sa aton kabuhi agod nga magmatinlo kita sa tubangan sa Ginoo. So siling sa Dios, siling niya, okay, paninlo na kamo. Hindi na ini ang tion nga magkabuhi kita sang kalibutanon kag malaot nga klase sang pagkabuhi, kundi tion na ini nga kita magasunod sa kabubuton sa Ginoo. Kay ang tion dali na lang mag-abot. Ang tanan nga mga tanda kag ginsulat sa Bible sa wala pa magkari si Kristo, ara na. Ato na nabatian, may gira sa Russia, batok sa Ukraine, ginhambal naman sa Bible nga sa uling mga nadlaw ang pungsod magabatok sa isak pungsod, may ara nga gira. Nabatian na nato nina. Mayara naman nga manuglupok nga gira sa China kag sa Taiwan. May ara pagid nga ginapaabot naton nga kun hindi ini masulbar. May ara pagid nga gira between sang Pilipinas kag China. Kag daw medyo ginakulbaan na kita basi mag-abot ina nga tion. Pero kabay pa nga ang Dios maga-intervensi na. Pero ining tanan mga tanda palang ini palatandaan. Wala pa nag-abot ang second coming. Pero ini amo ang mga signs o kung palatandaan nga si Kristo dali na lang mag-aabot sa sini nga kalibutan. O kon masiling naton. Mga utod,
Dapat na kita magbugtaw sa siningation. Dapat na kita magbangon, maghimo sang Diyos noon nga may likoton, nga ginasandig sang Diyos sa aton mga abaga. Nga kung hindi pagidman mag-abot ang mga gumuntang, kag hindi pa mag-abot si Kristo, dumdumo naton nga ang Bible nagambal, nga ang aton kabuhi malipot gid lang sa sininga kalibutan. Di kon malipot ang aton kabuhi sa sininga kalibutan, dapat nga magbugtaw kita kag magbangon, kag himuon naton ang mga Diyos nun hilikoton sa wala pa mag-abot ang kamatayon. Sa Salmo 90, nagapahanom doon sa aton nga nagasiling nga ang aton kabuhi katulad lang sang hilamon. Pag ulan magatubo siya, pag abot sa tiglinit mapatay na siya. Amo sina kalipot sang aton kabuhi. Kag kung padayonon naton pagtuon ang Bible, aton masapuan nga bisan diin nga bahin sang Bible nga tudlo nga aton kabuhi, lipot gid lang kag dapat naton halongan paagi sa pagkabuhi ayon sa kabubuton sa Ginoo, kay hindi gali kita magbato kag maglawig sa sininga kalibutan. Siling sa Bible ang aton kabuhi katulad laban sang dag-om, magapakita kag madula man lang siya sa malipot nga panahon. Karon ang Salmo 90 nagasiling kag nagatudlo sa aton. Siling niya, tudloi ako sa pag-isip sang akon mga tinuig. Agod nga maghalong ako sa pagkabuhi, paggamit sang akon kabuhi sa malipot lamang nga panahon. Tudloan kita sa pag-isip sang aton mga tinuig. Nga hindi ta kabalo mag-isip. Ang gusto niya silingon nga aton nga binagbinagon tungod kay malipot malang ang aton kabuhi, isipon naton sang gusto nga ang aton ginahimo insakto kag makalipay sa Ginoo. Kung aton mga kabuhi patuyang lamang, di wala kita nag-iisip sa insakto kag wala naton ginahimo ang mga bagay nga nakapamuot sa atubangan sa Ginoo. So tudloi ako, siling ni Salmista David, nga makaisip sang insakto sa akon nga mga kabuhi, agod nga magamit nakon ang akon kabuhi sa Diyos nun nga sahi sang pagkabuhi, kabuhi nga makapamuot kag makalipay sa Diyos, ang Diyos nga nagtugas sa aton, ang Diyos nga nagpadala sa iyang buktong anak, ang Kristo naghalad sa iyang kabuhi sa krus. Malipayon kung kita nagahalong ginaisip naton sang insakto ang aton mga edad kag pagkabuhi sa sininga kalibutan. Siguro ang aton huna-huna, siling naton ti daw bata pa man ako, 30 pa man akong edad, dugay pa, madangop na lang kuya sa Ginoo kung senior citizen ako. Insakto man na ay muna nga bata pa ikaw. Siguro subong 30 anyos pang edad mo, 20 anyos. Napulo katoig halin karon 30 na ikaw. Kung ang Diyos maluoy kag magdugang sa imong edad, 40, kung dugangan pagin sa Ginoo tungod kay naghihigugma sa saton, mangin 50, 60, 70, 80, pero ari, nagasiling ang Bible. Kung mabakod pa kita, siguro makaedad kita 70, pagkadto sa 80. Pero sa sina nga edad, bisan buhoy pa kita, hindi na naton magamit sang husto ang aton mga kabuhi, kay hindi na kita makaisrot. Ang aton mga tuhod maluya na,
ang aton mga mata hindi nakakita, ang aton dalunggan hindi na kaayo makabati, ang aton mga baba kay kulang ng unto, hindi na maka-enjoy sa mga manamit ka pagkaon, daw halos kabudlayan na ang aton pagpangabuhi. Kung makaabot na kita si tinta paibabaw. So, anong himuon naton? Sa mabakod pa kita, ginapaabot sang Dios ang aton hulam nga kabuhi, aton gamiton sa Dios no nga klase sa pagkabuhi. Simbahon naton ang Dios, alagaron naton siya, agod nga kita nga mga tao nga ginbutang sang Dios sa sining matahong nga kalibutan, makahimaya kag makadayaw kag magsimba sa iya. Kag siya nagatanaw sa aton nga malipayon kon ang aton mga kabuhi nangin ayon sa kabubuton sa Ginoo ang Dios nga nagahigugma sa aton. Kag kun imo itugyan ang imong kabuhi sa edad nga daw hindi na kita mapuslan sa Dios, ti ano pa nga kalipay ang madulot naton sa Dios. Mga kautoran, dumdumo naton nga kadamo sa tinuga diri sa duta, may mga sapat, may mga isda, kag mga tao. Pero aton dumdumon nga ang Dios wala nagapaabot nga ang mga sapat katulad sa kabaw, kanding, kag baka nga amo masimba sa iya, wala nagapaabot ang Dios sina. Pero ang Dios nagapaabot nga ako kag ikaw, kita nga mga tao, amo ang magsimba kag mag-alagad sa iya, kay man ang tao gintuga kaangay sang dagway sang Dios nga may kaalam, may pagkabalaan, kag ina amo ang kinaalam nga ginapaabot sang Dios nga aton gamiton sa pagdayaw kag sa pagsimba sa iya. Amo ina nga nagsiling siya, okay, bango na kamo, tio na ini, nga magpamalandong kamo kag naghimo sang Dios no ngilikoton, magpaninlo na kamo, tinluin ninyo ang inyong kabuhi, katulad sang pagtinlo sang pulong sa Ginoo, pagtinlo sang hamili nga dugo ni Kristo, agud nga mapuslan kita sang Dios. Kay man ang kabuhi nga tama kahigko sang bisyo, sang sala, ti hindi man inaya mapuslan sa Ginoo. Kabangdanan nga nagsiling siya, okay, bugtaw na kamo, bango na kamo, magpaninlo na kamo, handa kamo sa pag-alagad sa akon. Kay man ang tion, dali na lang matapos, kung ini matapos ang aton nga mga edad, nga kita magtaliwan paagis kamatayon, siguro masiling nakon, suno sa mga tanda, ginhatag sa Bible, nga si Kristo dali na lang liwat, magabalik sa siniyang kalibutan. So bugtaw kamo, magbangon ka, magpaninlo, tinluin ninyo ang inyong kabuhi sang tanan nga mga bisyo, magsugod kita, magpadayon kita sa pag-alagad sa Ginoo, kay nagpaabot siya nga kita lamang ang mga tao amo ang sarang makasimba kag mag-alagad sa Dios, hindi katulad sa mga sapat nga wala sang ihibalo, katulad sang kaalam nga yara sa mga tao. Kagan sunod niya din nga ginhambal sa bersikulo 14, akon man pagkabasahon, siling niya, untatan na naton ang mga kalautan, kag sa 14 nagsiling siya, sa baylo, isuklob ninyo si Ginoong Hesus, subong inyo hinangiban, kag indi na niyo pagsapakon ang inyo makasasala nga kinaugali sa pagtuman sang iya mga handom nga lawas nun. Ari ang pulong nga kun aton iniliputon ang sugo niya, nagasiling siya, mag-ilis na kamo sang bag-o nga bayo, ato na ubahon ang daan, kag isoksok naton ang matarong nga kabuhi ginhambal diri nga amo ang kabuhi ni Ginoong Hesus. Ini nga pagsiling sa Ginoo,
nga magbayo na kita sang bag-o, hindi ang daan. Ato no nauna-on, nga kung ikaw nga tao, ibutan nga naton sa aton balay, kung aton balay tama kahigko, wala kita gana mag-star. Kung may mga patay nga sapat, katulad sa ilaga, mga patay nga mga kuring arada nagbinaho, wala kita gana mag-star. Aton lisuon sa espirituhanon nga klase sang pagpaninlo o kon pagsulob sang bag-o nga bayo. Dondomon naton nga ang Bible nagasiling ang inyo lawas templo sang balaan nga espiritu. Ang templo sa aton pa dwelling place, ilistaran sang balaan nga espiritu. Kita nga nagtuo kay Kristo, ang aton lawas ginpuy-an, ginistaran sang balaan nga espiritu. Kag kon ang balaan nga espiritu nga nagapuyo sa aton lawas, ang aton lawas tama kahigko nga wala na tinluan, nga wala makabayo sang Diyos nun, nga bayo sa espirituhanon, nga pagkahambal ang balaan nga espiritu, daw halos hindi mag-istar, kay hindi siya kasao nga mag-istar sa lawas sang isa ka tao nga puno sang sala. So siling niya sa aton, okay, paninlo na kamo, isok-sok na ninyo ang bag-o, hindi ang daan. Kalinta naton ang daan, kag aton isulob ang bag-o, nga klase sang pagkabuhi, nga amo ang kabuhi ni Ginoong Hesus. Amo ini ang ginatudlo sang balaan nga kasulatan sa aton. Kag makita nimo ini sa Episo kapitulo 4. Sa Kristohanon nagsiling si San Pablo sa aton. Ubaha ang daan nga kinaugali. Ang daan na kinaugali ubahon. Kag sinya isok-sok ninyo ang bag-o nga kinaugali nga kintuga katulad sang dagway sang Dios. Ano ang Dios? Balaan kag matarong. Ano ang isulob naton? Amo ina ang bayo nga balaan kag matarong. Ubahan ninyo ang daan. Kag isuksok ninyo ang bag-o. Ang Diyos nun, balaan na klase sang pagkabuhi. Amo ina ang ginapasuksok sang Diyos. So ang sugo kon aton liputon, okay, ubahan nyo na ang daan, kag isuksok nyo ang bag-o. Nagsiling ang Bible, kung ang tao yara na kay Kristo, bag-o na siya nga tinuga, ang daan nagtaliwa na, kag tanawa ang bag-o nagabot. Pero anong siling niya? Kung ang tao yara na kay Kristo, ini nagatudlo sa aton nga kita nga mga tao hindi makasarang magbag-o sang aton kabuhi. Hindi. Wala kita singgahom sa pagbag-o sang aton mga kabuhi. Kabagdanan nga nagsiling siya, kung ang tao yara na kay Kristo, kung yara na ikaw kay Kristo, ang Diyos may gahom sa pagbag-o sang imo kag akon kabuhi. Kung kita lang, wala kita sing sarang mahimo. So ang aton himoon karon, kung gusto kita nga magbag-o, kagamoy na ang plano sang Ginoo, so siling niya, ubahan nyo ang daan, kag isuksok ang bag-o. Kung gusto kita nga magbag-o, sulod kag sagwa sang aton kabuhi, kinanglan naton si Jesus Christ. Aton buksan ang aton tagipusoon, batono naton siya, sulod sang aton mga kabuhi, hinulsulan naton ang aton mga sala, saligan, ibutang naton ang aton pagsalig, dira sa sinanga Kristo,
kay siya may gahom sa pagtinlo kas pagbag-o sang aton mga kabuhi. Sa wala pa mag-abot ang kamatayon, kag sa wala pa mag-abot si Jesus Christ, nga ginatudlo sa Bible nga dali na lang siya magabalik liwat, kinahanglan nga kita magsalig na kay Kristo. Kay nisiling sa Bible, sa tanan nga nagtuo ka nagbaton kay Kristo, mahimong mga anak sang Dios. Kung mga anak sang Dios din, makaistar dito sa balay sang Dios, nga amo ang langit. Ang hindi mga anak sang Dios, hindi makapakig-upod sa Dios, sa silang langit nga ginaman sa aton. So ang natudlo sa Bible, agod nga mahimo kitang mga anak sang Dios, kag makaangkon kita sa kaluwasan, kabuhi nga wala sing katapusan. Ang John 1:12 nagasiling, sa tanan wala sang pili, kay ginahigugma kita tanan sa Dios. Sa tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo, mangin anak sang Dios, kag makaangkon siya sang kabuhi nga wala sang katapusan. So ang malipot nato na kabuhi, aton ini isurrender sang bugos kay Kristo. Kag aton siya batonon, agon maangkon naton ang kapatawaran sang aton mga sala, kag kita makapakig-upod sa iya, kon ang kamatayon o kon bisan sa sadlaw nga siya magabalik liwat sa sining kalibutan. Kaman ang Diyos nagsaad, kabalo ka ko na saad niya, siya bagauna siya sa langit, magaaman sang madamong hulot para sa aton, kag sili niya magabalik siya liwat, magabalik siya liwat. Amo nang saad niya, kuhaon nakon kamo, agod nga kon diin ako, didto man kamo. Gusto galing ni Kristo nga kita makapakig-upod sa iya sa sinang langit nga ginaman sa aton. So sulito nakon, sa wala pang magabot ang kamatayon, kung si Kristo magabalik liwat sa sining kalibutan, dapat nga handa kita ang aton mga kabuhi na ama na. So sino ang tao nga handa sa pagbalik ni Kristo? Ang handa sa pagpakig-upod kay Kristo, amo ang tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo sulod sa iya kag aton mga kabuhi. Mga kauturan, madamong gid nga salamat. Kabay nga ini mga pulong magkahatag pagid sa dugang nga hibalo sa aton, agod nga kita nga mga kanakan niya makaangkon gid sa ginasiling kasiguruan sang kaluwasan sang aton mga kanan. Madamong gid nga salamat.